Sa number 4, masobra sa 1,900 ka mga baboy nagkalamatay sa Negros Occidental, bangod sang masakit. Nagdangat na sa 1,902 ka mga baboy ang nagkalamatay sa 12 ka mga LGU sa Negros Occidental sa June 25 nga report sa Office of the Provincial Veterinarian. Sino kay Dr. Placida Lemana, ang 1,902 ka mga baboy nga nagkalamatay 3.27% sang hog population sa mga apektado nga LGUs. 89 ka mga barangay ang nalakip nga apektado sa 12 ka mga LGU. Klaro ni Lemana, ang mga nagkalamatay nga baboy hindi man tanan ma-relate sa African swine fever bangod wala man nakapatigayon sang testing. Ang mga nagkalamatay ginlubong na kag ang iba naman nag-panic selling sa sitwasyon. Sa 12 ka mga LGU, ang San Enrique man lamang base sa pahayag ni Mayor Gilson Cubillara ang nag-positive sa ASF. Ang iban nga mga LGU nga may hog mortalities nag-submit sang ilaman nga blood samples. The signs and symptoms, hindi nato na yung ma-deny nga the same as that of ASF, cholera, no? So, proclaim mga signs. So, dako ang possibility, galing na nato examine, kaya wala naman ang sabat. That's why, nag-adapt ng protocol to arrest ang pag-spread sa mga deaths